Ngayong hapon mga katuto, kamusta? Ang aton nga mga katuto karon nga ara sa ilang nga paniwalay. Ilabi na gid sa aton nga mga estudyante na welcome sa aton una nga pagpangalagad. Una nga adlaw sa aton nga pagpangalagad. Diri sa aton nga mga katuto, na? So ini mga kaabyanan, mga kaigalaan, amo ni ang sinugdanan nga kung sa diin na magalawig ta sa kanginan kada hapon. Bantayin nyo na yung mga katuto kay magahiwat ta sang programa nato. Ini nga aton nga programa mga katuto aton ni gitay tulan mga katutubanan. Dira naghalin mga katuto ining tawag naton nga mga katuto sa pulong nga katutuhan. Ilabi na gid sa aton nga mga kabataan, sa aton nga mga estudyante nga sila magatubo nga makabot nila ang ilang handom sa kinabuhi, nga hindi bala sila mahimo nga salawayon. Ilabi na gid sa aton nga panimalay kag sa aton nga komunidad nga mahimo man ang aton mga kabataan nga mahimo sila nga modelo sa komunidad kung sa diin kita nag-i-star mga katuto. Kabal sa balaang kasulatan, Proverbs 22 verse 6 nagamal, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Pagkatahong mga katuto, ining laygay sa balaang kasulatan nga aton bansayon ang aton mga kabataan dira sa Dios. Agod nga kung sila magdako, hindi na sila magahimo sa mga butang, nga malain tungod kay ang ilang nga gintudlo sa ilang nga mga ginikanan ang mga kaayuhan. Amo na mga katuto, sa aton nga pagahimoon nga mga laygay para sa aton nga mga kabataan, madako ni nga bulig para sa ilabi na gid sila magatubo, nga may nadlokon sa Dios sa matinumanon sa ilang nga mga ginikanan. Diri mga katuto, ato na pagatudloan, ato na pagahimuon mga katuto kung paano magiyahan ang aton nga mga kabataan. Way lain nga aton basihan amo lamang ang balaang kasulatan. Balaang kasulatan lamang mga katuto. Paano na pagtuon naton nga ang aton mga kabataan magabasa sa balaan nga kasulatan,